Puyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon, magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kap, gusto ko bawion sa iyang akong 1,000. Kag ibalik ko sa iyang mga sensilyohon nga 5. Ate kung hindi sabi, kag isa pa sensilyo man inaghihapon tagoy. Piliton mo siya, Kap, Kinagani, hindi magpasukot sa Albina. Kaya ti, no return, no exchange man ayhan. Ang buot mo silingon, Kap, hindi ka makapilit kay Barikuson nga ibalik ang akong 1,000? Ay, sus, tagoy. Ang maayo pa, dalon mo na lang ini sa bangko kag ipadeposito. Sa sina makapili ka pa sang pulos bag-o nga kwarta? Kag tagoy, ina nga sensilyo, kwarta man ina gyapon? Mayo na ka pa, balanta. Sige lang, may eleksyon pa man. Oh. Idulong ko karon ang akon amiga nga makalakat sa Singapore. Para pagbalik niya day Rusing, dalan niya ako sang bayo nga may dibuho sang dragon. Batik ang panawag sang tila ngay na tring-tring. Amo man nagihapon day Rusing. Kuntani, makalakat man ako sa Singapore ba? Hindi ka tuya mabaton, tring-tring. Nga day Rusing how? Damo pinalian mo sa batiis. Ikaw gani, Kuya Pon. Uy, hala. Nagbato naman si Dairosing. Dairosing. Ay, joke lang na, Day, Guwapa kaya, Day? Amugid! Murat, takta na ita. Sige, Samson, Ako nguna. Anong buhaton mo kung nagtamgo kang inalagas ka sang baboy talunon? Masaka ko sa puno sang kahoy, Pagsaka mo, may manog gali.
Tikon may manog. Kunti malumpat ko dason. Kag madalagan liwat. Di kung maglumpat ka, lagson ka sang baboy talonon. Wala ka na sang palagyuhan kay may pilas. Kung maglumpat ka sa may pilas, may buaya man. Ate, sige ah. Hindi ko makapakot. Anong sabataw? Siyempre, ang sabat, mabugtaw kay nagadamgo ka lang gali. Bah, ara gali si Pilimon, no? Hala, nagahibi si Pilimon, no? Nagaibi matuod si Pilimon, ho? Wala, ang iya luha, o ginawaslik ka lang, ho? Hindi ka magahod, Samson, ha? Kaya ipapakot ko sa iya ang ginpapakot mo sakon. Ate, sige ah. Ay, Pilimon! Dali, balanay. May ipapakot kami sa imo. Malayas, kuya. Ha? Karon lang layas. Kung mapakta mo ng amon nga ipapakot sa imo. Sige. Alimbawa, ginalagas ka sang baboy talonon. Tapos, nagdalagan ka. Kagdason, na-corner ka gali sa pilas. Hindi ka man makalumpat kay may buaya sa idalom. Kung hindi ka maglumpat, dumugon ka man sang manog. Te, ano karon ang buhaton mo, Filimon? Bigil ako sa baboy talon na nina. Kung hindi niya ako magdumugon, malumpat na lang ko sa pilas. Diyan na si Pilimon, ika. Ay ambot man gani ah. Ara malang ato kay ina dira. Ginakigan ko ato kay ginbuka yang isa ka plato mo. Amo-amo na lang gani itong aton plato nga ginapakan-an sa aton bisita kung magkadto dire. Ginbuka pa niya. Ay nga ahaw, anhon mo si Pilimon? Ihatag ko niyang 500 sa iya, ho. Nasugata ko yung maninoy, eh. Ginatagan niya ako sang 1,000 para ihatag ko no kay Pilimon. Isa ka libo ang ginhatag sa imo, pero 500 lang ihatag mo sa iya? Bata pa man na si Pilimon. Dulce mala ng baklo niya. Baw, grabe ka man kulapo ba? Bata mo pang ginakuhaan mo sang kwarta. Dalaan na din sa ako ng 400. 100 lang ang ihatag sa iya. Ika, wala nang bayo ni Pilimon. Naglayas siya. Ano?
naglaya siya kulapo. Ginbatya gidgali niyang pag-akay ko sa iya nga pagbukas ang pinggan. Ano kay ikaw sa ahaw pinggan ginpadala-dala mo ginambot mo? Ay kulapo, pangitao naton si Pilimon Pangita ang bata ko. Kag kung makita mo na siya gani, urasan ng gid niya kay bakulon ko siya. Agay! Ala, di na ko man. Alayo na siya akon. Wala na ko makaibalo kung di na ko nakalambot. Oh. Ba? Ano ni? Anong urog may naman? Wala. Baboy talunan. Kuda-kuda ko ba? Kalaba sa yabang killer. Dumugo niya ako. Padalagan ko. Ala. Totoo di gali ang papakot ni Murat. Ano tong answer, man? May answer to? Mabugtaw ko kay damgo lang ni. Wala, nakabugtan ako. Ay, nagkakatulog-tuod ako din sa dalo sa mayabas. Hindi, ginaunan ko nga kon. Binagton. Pilimon! Si tatay? Pilimon! Ano naman si nanay? Pilimon! Pauli na anak Kay bisan ubuson mo buka ang aton pinggan kag baso. Hindi na kuya makig sa imo anak. Ano pa nga buka ko to kay pulos na malan to plastic ang amon pinggan? Pilimon! May ginhatag sa imo ang maninoy mo. Isa ka gatos. Isa ka gatos? Tay! Ari ko di! Uy, Pilimon! Ano ka na gali? Gaigda ka na sa puno sa bayabas? Tay! Di na siya kagatos, Di na! Oo. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos,
nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligan, amo na lang ang kahadlok ni Anita, nga matapos niya nga mahilot si Berto, gintayaan siya sinisang patalom, kag ginpauba siya sinisang iya nga bayo, kag nag-uba man si Berto. Pagkatapos ini, ginhap-an niya si Anita. Diri sini nga bahin magapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari na, nag-auba na ako. Magtanaw ka sa bayo, ha? Kag hindi magtabuli mga mata mo. Toslukon ko na karon. Nalainan ko. Mabangon ko. Hindi! Hindi ka magulag dira, ha? Ara ba lang akong patalom? Nagaigpat ina sa katalom. Utdon kong liog mo sila karon. Maluhoy ka man sa akon, Tatay Berto. Maluhoy ka man sa akon. Oh, Anita, ito sa mano na kita ko sa imo. Ginhapan mo ako. Hindi ako magkakinahawa. Masik ko may malabay nga tao ka makabati sila. Kaya maghipos ka. Hipos! Ano pang nahulat, amiga Ingkar? Wala pagid nila pagbuksi ang bintana, ho? Ay, ti, anong malain dira, Mari? Kung hindi sila magbukas ng bintana. Naabi nga wala ko gid makita si Anita nga nagwa o kunanaog man lang. Masako sila guro sa pag-ubra sang ulobraon sa sulod sang balay, eh. Inang si Berto iya. Nagapang garden ina siya. Kag nagapang kuti-kuti ina sa balibot. Apang subong. Wala gid siya makapanaog, ho? Ay, ambot. Ambot kung ano nang nagakatabo dira. Ay, miga Ingkar. Kamalisyusa bala sa imo mo? Ambot lang. Pero ginasiling ko sa imo, miga, nga may bation gid mo. Ano? Tandaan mo gid ang isiring ko sa imo, Anita, ha? Ha? Hindi ka gid magpanugid sa iloy mo. Sa tion nga magpanugid ka, patyon ko ka mga tuha. Oo. Hindi ako magpanugid. Pero hindi mo na ito pagbuhaton liwat, Tatay Berto. Basta sundon mo lang ang anuman ihambal ko sa imo. Kag wala sa may matabo sa inyo nga duha sa iloy mo. Ha? Kag hindi ka gid maghulag daw sa nasakitan ka. Maghulag ka pareho sang hulag mo sang wala pa sa minatabo sa ato nga duha. Matag? Oo.
Anita? Berto? Ari na ako. Ay, ari ka na gali. May ari ka na. Wala pa kita makatigang. Ha? Ay, nga aman. Diin si Anita. Nagasakit ko ng ulo niya. Ganigin papahuway ko siya. Hindi na lang sa pagpukawa. Pabayin na lang sa magtulog. Amo gali? Ginpainom ko na to sa bulong Ati, sige. Ako na lang nga matigang. May dala na ako nga daan nga sudan dira Nagbakal ako sang inasal nga manok. Ati Mayo, o sige na. Tigaan na to Kaya makaon na kita. Natabo sa imo, Anita. Pirbi ka nagapaluya? Kag daw wala kasing gana nga magkaon? Kuanay, daw ginatrangkaso ko, permi. Pabay ilang. Kay pangayuan ko ikaw sa vitamina para nga mag-ayo ang imo nga pagkaon. Mangayo ako sa barangay. Ate, oo, nay. Natulugan na si Concha. Karon, makato na ako kay Anita. To sa maano na kita ko. Ay, kanami lang kung may unay ka nga kalingawan, Kanami. Wala gid sang hinalungog si Concha sa nagakatabo sa iya anak. Isa ka adlaw sina, liwat naman nga ginplanuhan ni Berto si Anita sang gabi nga nagakatulog na si Concha. Sa pagpadayon ko pagid. Anita. Ba? Tatay Berto? Ikaw naman? Shhh! Hindi ka magahod. Base ko makabating iloy mo. Patyon ko gid ka mong gaduha. Manakid duha na gid ka mong ilubong ko. Ba, hindi. Hindi, Tatay Berto. Sige na. Plastar na. Para nga madali kita. Dalion ko lang ini. Para nga makabalik tayo na ko kay nanay mo. Sa sina, hindi niya ako matakpan. Nga, ginabuhat mo ini sa akon. Plastar na dayon. Kaya dalion ko lang ini. Para makabalik ako dahil sa iloy mo. Sobra na ginang ginahimo ni Tatay Berto sa akon. Sobra na gid. Pero, kung manugid ako, anong matabo kay nanay kag sa akon? Patyon niya kuno kami. Diyos ko, mano na lang ako sini. Mano ako. Ay, utong adlaw na gali ini. Kagmanyaga na ako. Pero hindi pagkaon yan ginagutman ko, kundi si Anita. Ano pa, kung hindi ko siya makita sa duwa ka mga mata ko, to sa maggago ako. Grabe ginang iya paglumay sa akon ba?
Kani kinahanglan bisan adlaw, kinahanglan makatilaw ako sa iya. Kag-amo man sa gabi. Bahala na. Basta adlaw kag gabi. Gusto ko sa matilawan. Anita, duminasat uman bala ako sa imo. Ano ina? Da wala ka na gana maglantas ang video nga ari sa akong cellphone, how? Ano na, how? Dance challenge ni? Uti, sino nang daog? Ambot man gani kay ginuntat man ini. Ginuntat gali? Pero suno sa iban. Ara man ako no gihapon o galing. Wala lang nila ginapagwa para nga hindi madakpan. Andrea, mapuli na ko. Ha? Nga permi ka lang nag-absent sa aton klase, how? Kay permi lang nagalain ang pamatsyag ko. Oo man no. Nakita ko nga nagniwang ka na gid. Oh, hala? Nga nagibi ka, Anita? Wala. May nadumduman lang ko. Sige malakat na ko Oy, hala? Nga nagaibi si Anita man? May problema bala siya? Sa gabi lang ako ginarape ni Tatay Berto. Pero pati sa adlaw subong niya, ginabuhat pa niya. Kag wala gid makaibalo si nanay. Kay man, ara sa permi sa binggohan. Sino na lang sugiran ko sang palaligban ko ngay ni man? Sino na lang? Hala, ara naman si Berto ho. Nagpauli naman siya. Ginbayaan naman niyang iya uma. Kag uho, nagadali-dali gid siya sa pagpauli. Oo man. Sang una, hapon na siya nagapauli. Pero subong ya, aga hapon na. Kag indi lang ina, nakita ko si Anita samtang nagapauli siya. Apang nagahibi. Kagmiga, daw duha lang sila permi dira ni Berto ang tawo, no? Oo man, maniinang si Concha iya Kung wala sa hunasan, ara sa bingguhan. Ay, ambot na lang gid Miga rin may naisipan ako. Ano ina miga ingkar? Ano abi kun manilag kita sa balay ni Concha? Ha? Manilag? Ay basi kung madakpan kita, miga? Di kung madakpan kita. Masiling lang kita nga ginapangita kung akon manok nga munga kay wala makapauli. Ano? Mga tigulang na kita. Kag sino man niyang magunahuna nga manilag kita dira sa balay sang iban. Tadali na Nagahibi naman to si Anita kainas ang makita ko. Ay, ambot Pamatsyag ko, yamiga. May nagakatabo gid nga indi amo. Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, daw gintakloban ako sang langit, bahin sa ginhambal sa ako ni Jeff, nga may ginpabusong siya nga minor de edad nga babae. Kag kinahanglan gid niya ini nga ipakasal. Tungod may malain kuno nga matabo sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Rachel, hindi ka mag-akto nga daw sa matapos ng kalibutan sa imo. Isa lang ini kapag tilaw sa inyo nga duha ni Jeff. Kag kun malampuwasan mo na ini, nagapati ako. Nga kalipay na ang madason nga agumo ninyo. Nagapati ako sina. Apa nga wala niya pagpanumduma.
Nga wala niya pagpaminsara. Kung anong matabo. Kung makigrelasyon siya sa babae nga ina. Nga doon sa anak na lang niya. Natabo na, ina. Kag wala ka na sang mahimo. Ang buhaton mo na lang, amo nga hatagan sang solusyon ang problema ninyo subong. Rosemary, na hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Hindi ako makahibalo. Rachel, gusto ang naisipan ninyo ni Jeff. Magpasugot ka nga maanal ang inyo kasal. Para nga makasal siya sa kay Aloha. Kag sa pila ka adlaw, mangita man siya sang paagi nga mabulagan niya si Aloha. Kag sa sina, makabalik siya sa inyo eh. Apang subong, kinahanglan nga maluwas mo siya anay sa iya kayong tangan. Kag bilang asawa, buhata ina. Para wala na sang gamo. Total, hingalit man lang ang iya pagkadula sa inyo. Mabalik man siya gihapon. Rosemary, hindi ko mabuhat, ina. Hindi ko mabuhat. Mapatay ako. Mapatay ako. Rachel, bangot na lang sa inyo, anak. Buhata, ina. Total, makabalik man gihapon si Jeff sa inyo sa pila ka adlaw. Nagpangako si Jeff sa imo nga hindi ka niya pagbayaan. Kag babisita man gihapon siya sa inyo kag sa imo, anak. Rosemary. Rosemary. Okay na. Nagpasugot na siya nga maanal ang inyo kasal. Oh, good. Bilib gid ako sa imo, Rosemary. Nagpatigit siya ga si Aloha, among ibulos ko sa iya. Pero wala siya makahibalo nga si Aloha, among imo sekretarya, nga nagapakuno-kuno nga mapakasal sa akon. Kag peke nga kasal. Ang malahalon nga ma-annulled ang kasal namon nga duha. Kag kita nga duha, amo pakasal, Rosemary, sweetheart. Oy, sweetheart. Kag mas maayo pa, kid. Nga samtang mapakasal ka mo ni Aloha. Mabakasyon siya sa Boracay. Bilang pakonsuelo naton sa iya. Mas maayo nga wala siya diri. Para nga makapagusto kita sang aton buhaton. Okay. Kag sa imo ko itugyan ang tanan nga ina, Rosemary. Kag subong, madula na ang iya nga pagpangduha-duha nga may relasyon kita nga duha. Madula na inasang lubos, honey. Pangudlain nga babaye ang imo ipakasal. Si Aloha. Wala sang huya nga lalaki? Kanamigid siya pahiwitan. Pahiwiti ba lang Aloha nga ina? Nang, nagpasugot na ako nga ipaanal ang amon kasal ni Jeff. Ginbuligan ako ni Rosemary. Si Rosemary? Oo, Nang. Nagsala kita sa paglaom nga may relasyon sila nga duha ni Jeff. Nagsala kita, Nang. Amo matuod. Nagsala gid kita, Rachel. Kinhanda ko ng akon kaugalingon nga magpakabakod. Sabisan ano nga bagyo nga mag-abot sa amon kabuhi. Apang, wala ako maguna-huna. Nga amo ining bagyo nga ginatubod ni Mrs. Diego. Wala ako maguna-huna nang kasakit. Madugay na niya ako nga gintunto. Madugay na niya ako nga ginpasalig. Nagpati ako nga nagatrabaho siya. Abang matuod. Kaupod niyang babae nga ito na ang kasakit. Doon sa mapatay ako sa kasakit nga nabatsyagan ko. Rachel, hindi ka gid magpasugot nga ipaanal ang inyo kasal. Pabay siya nga mapriso.
nakapangako na ako nang. Nagpirma na ako nga magpaanal sang amon kasal. Di kundi, sapuan ka na lang sinai. Nagpangako siya nang mabalik siya kuno sa amon. Nahimo niya nga magtinonto sa imo sa sulod sang tuman kalawig nga panahon. Kagagapati ako, Rachel. Nga tuntuhon ka naman niya liwat. Nagpangako siya nang. Nagpangako man siya sang una sa imo nga ikaw lang ang babae nga higugmaon niya. Kag unungan tubtubuhi siya. Apong anong natabo, ha? Nadula sang lubo siya sa imo. Hindi ka magkanta sa Boracay para magpaliwaliwa? Hindi na lang, Rosemary. Dito na lang anay ako sa kay Manang, ha. Dito kami mapaligat sang pila ka adlaw sa uma. Sige. Ikaw ang mahibalo. Ako na lang ang matambong sa kasal ni Aloha kag ni Jeff. Oo, Rosemary. Oo, gali. Ang mga bayo nga dalalo niya, nabutang na tanan sa maleta. Halakwato na lang ato. Parang ay silo sa ila apartment ni Aloha. Hindi na si Jeff magkanto sa inyo balay. Nasakitan man siya sa natabo eh. Ako na lang ang makuha sa iyang mga bayo. Oo, Rosemary. Kag salamat sa imo pagbulig sa amon, ha. Wala sang anuman. Mabalik sa inyo si Jeff. Patihi ako, Rachel. Nagasalig ako sa imo, Rosemary. Bangod ikaw, isa ka maayo nga abyan. Wala gid ako sa hinalong-ong sa mga plano ni Rosemary kag ni Jeff. Nagpatigid ako sa tanan nga gin-advise ni Rosemary sa akon. Kag kay Manang Venus lang ako nagakuha sang kusog para nga malampuwasan ko ang tanan nga problema sa pagpadayon ko pagit. Ay, kasubo sang amon puloyan. Sugod sang maghalin si Jeff kag makig-upod kay Aloha. Ang hambal ni Jeff nga mabalik siya sa amon. Mulagan niya si Aloha kag magbalik sa amon. Ay, Jeff, palangga ko kid ikaw. Amoy nang rason nga nagpasugot ako nga magpakasal ka kay Aloha. Agad nga wala sa may malain nga matabo sa imo. Apa nga wala ka gid magpakita sa akon. Nga wala ka nagasabat sa akon pagpanawag sa imo. Gindula mo na bala ako sang lubo sa kabuhi mo. Diyos ko. Basi kung matuod ang siling ni Manang Venus, ga hindi na siya magbalik sa akon. Kag natuntuhan naman niya ako. Opdi ako, Rachel. Sa diinang? Ma-shopping. Birthday na ni Junior sa madason nga bulan. Kag gusto ko nga baklan siya sang mga gamit subong palangadaan. Ganit dali na Hindi ka magsagad sang pakuribong diri sa balay. Agod nga maghulat sang tawag ni Jeff sa imo. Dali na. Ay, salamat. Nakaptapos gid man kita sa pagpamakal. Mapauli na kita nang? Mas nakanay kita sa isa ka restaurant ngayon na, Kag pagkatapos, mapauli na kita. Ano sa imo? Sige. Ikaw ang mahibalo nang. Masulod kita dira,
hindi madamo ang tao diri. Amo matuod nang. Ba? Oh, nang? Nga Inang babae nga ina, oh. Amo ina si Aloha. Ang babae nga ginbulos ni Jeff sa imo. Siya? Oo, siya. Nakilala ko siya. Kisa nagsugat anay kami ni Rosemary. Kagin pakilala siya sa ako ni Rosemary nga siya si Aloha. Lamharon pa siya matuod. Oo, Rachel. Lamharon pa siya. Pero kung nagadala siya, nga wala siya nagabusong subong. Nga wala nagadako ang iya tiyan. Pila na kabulan ang nakaligad. Anong buot mo silingon nang? Wala siya nagabusong, Rachel. Ano? Oo, wala siya nagadala. Nang, daw sa may ginahulat siya. Base si Jeff ang ginahulat niya? Base? May nag-abot nga lalaki. Kag naghalok sa iya. Apang hindi si Jeff. Lain nga lalaki. Kag lamharon man pareho sa iya. Base paryente niya ina nang. Kinahanglan nga at hago naton ini. Palapitan naton sila. Ha? Anong buhaton mo nang? Mangusisa lang kita sa pila ka butang. Ate, oo nang. Oo. Dali na. Excuse me? Sino ka mo? Nagkilalahay na kita. Pero siguro, nalipat ka na sa akon. Ako gali si Venus. Kag si Rachel, ang asawa ni Jeff. Asawa ni Jeff? Oo. Diin si Jeff? Si Jeff? Hindi ko siya kaupod. Rex, pwede ba lang ibilin mo anay kami sa makadali? Okay. Dito lang ako sa computer shop, Diin si Jeff? Ambot. Wala ko makahibalo kung diin siya. Wala ka makahibalo? Ano nga wala ka makahibalo? Ginbulagan ako ni Jeff. Agod nga magpakasal ka mga duha. Bangod nga nagadala ka na. Wala ka nagadala, Aloha? Wala. Ano? Ano nga wala? Ano nga wala? Paathagi kami, Aloha? Wala ko yung sala. Anong buot mo silingon? Ginpilit lang ako nga magpakasal kay Jeff. Ginpilit lang ako nga magpakuno-kuno nga nagadala. Agod nga magpakasal sa akon si Jeff. Pagkatapos ang kasal, nagpauli kuya sa amon. Kaginbayaran ako sang kwarta para nga mangindulaan diri. May nobyo kuya, si Rex. Kadagaplano no kami nga magpakasal. Sino nagsuhol sa imo? Agod nga magpakuno-kuno ka nga nagadala? Ha? Si Rosemary. Ano? Si Rosemary? Oo, si Rosemary. Maid nila, kuya. Siyang nagsugo sa ako na magpakuno-kuno nga nagadala. Agod nga ipakasal ako ni Jeff. Pero, hindi na matuod nga kasal ato. Peke man lang to. Oh my God! Peke ang kasal? Peke ang kasal ninyo ni Jeff? Oo. Amo na yung matuod ya. Ginpandaman ako ni Rosemary nga hindi ako magpanugid bisan kay Sino. Ginpapauli niya ako sa amon puod. Pero nagaplano kami ni Rex na magkita ay diri. Kani nga nagkadto ako diri sa syudad. Gintunto ako ni Rosemary kang ni Jeff? Gintunto nila ako? Sila na iya nga duwang may relasyon. Madugay na iya kayo. Diyos ko! Nga nahimo nila ni Sokon. Ikaw gali ang asawa ni Jeff? Masami kanila nga ginahambalan.
Namot gani sila sa imo mo. Ikagaga ko no sa imo. Ano? Oo, matuod na. Pero wala ko isang labot sa natabo iya. Luyag ko lang niya makakwarta man ko. Gani, nagpasugot ko isang parang nga gusto ni Rosemary. Kag wala na ako makaibalo sa natabo. Kay tinagpauli ko sa amon mo. Hindi man kuya maluyag nga maumid sang gamo. Ate, sige dire na lang kamo Oy, ato na siya. Nagwa siya. Kang nagkadto siya sa computer shop. Diyos ko nang. Ay, makabata si Jeff kag si Rosemary sa pagbuhat sinis akon. Ginkabig ko sila. Nga among labing malapit ka tao sa kabuhi ko. Kagpiki gali ang kasal nila ni Aloha. Apang hindi piki ang annulment ninyo sa kasal ni Jeff. Ginpatalang ka ni Jeff, Rachel. Nga nabuhat nila ini sa akon nang. Nga nabuhat nila ini sa akon. Nagkahibalo ako nga makikita sa imo si Rachel sa pila ka adlaw, Jeff. Para piliton ka, nga bulagan na si Aloha. Gani dapat, maminsar na kita sang paagi, antes pa matabo ina. Hindi na pagpaminsara si Rachel. Ha? Kung matak na siya sa pag-ugta sa aton, mauntat na niya siya. Ha? Kagbayaan na lang kita. Oh. May nagsulod? Ba? Rachel? Rachel? Ako ba, Todd? Hindi ka mo magkahadlok. Kag hindi ka mo magkahuya kung maabtan ko ka mo nga ari diri sa kama. Ang akon mahirap nga abyan, kag ang akon bana. Rachel, Kuan, Rachel. Nagsala ka lang. Pabayi kami nga makapaathag sa imo. Hindi ko kinahanglan ang paatag ninyo. Maatag na sa ako ng tanan. Mga sapat ka mo. Mga wala mo sang huya. Wala sang pulos ang mga luha nga akon ginusik. Nagdumdum ako nga isa ka pasakit ang akon ginhimo para sa imo, Jeff. Agod nga maluwas ka sa isa ka sitwasyon nga makapalain sa imo. Sa paglaom nga masalbar ang aton panimalay. Apang nagsala ako. Nagsala gid ako. Hindi na ako magpamilit ka magbalik ka sa akon, Jeff. Hindi na. Luyag ko lang nga hindi na kamo magpadayon sa pagkadlaw sa akon. Bangod na tuntuhan ninyo ako. Hilway na kamo sa paghimo sang bisan ano nga luyag ninyo. Hindi ako magpahilabot sa inyo. Kag sa pihak sang ginbuhat ninyo sa akon, ginhandong ko ang inyo kalipayan. Tira na kamo. Hindi ako dapat na maghibi. Bangod wala ako ginahigugma ni Jeff. Isa lang ako kakasangkapan sa ila plano ni Rosemary. Abang sa ano ako malipat sini? Sa ano ako malipat sini? Nagpangita ako sang trabaho. Si nanay ang nagbantay sa akon mga anak. Kag wala na ako sang balita kay Jeff kag kay Rosemary. Bangod nagalikaw na ako nga makigbalita parte sa ila. Gingkabig ko na lang nga isa kadamgo ang amo nagligad ni Jeff. Ang lalaki nga amo ang ginhigugma ko sang labaw pa sa kabuhi ko. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Rachel. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary
Madamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Kung ang